Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 27 na bulan sa Nobyembre, tuig 2019. Hala, 28 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman, 35 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2019, saylo na kita sa tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Balikan talang makadali ining trahedya nga natabo sa isa ka pension house, anay ti Bascon Hotel ini, nga ginapanagyahan ni Dudong Bascon. Kahapon, emosyonal siya. Tuod man, ako saksi gid ako. Sa una, katahom sang Bascon Hotel, bantog sa pagkaon. Kung gusto ka magkaon maayo, da kakadto sa Bascon Hotel. Ang pila ka mga kaiwatan sa Negros Press Club, kundi ko magsala, KBP, kapila hiwaton dira sa Bascon Hotel. Nangin bisita dira ang pila ka mga prominente nga pumuluyo, matag-as nga opisyal sang pungsod Pilipinas. Portida mga singer sa una sa Bascon Hotel. Ang pila ka mga prominente nga pumuluyo sa Bacolod, masabi nagasayo dira sa tion sang kagabihon. Mati ka na music bla. May kampyon na magtukar sa piano, hasta subong buhi pa na siya. Porti ini, alandumom na no, ang Bascon Hotel. Gen parkilahan posible sa pamilya Haba, nangin Haba Pension House. Anom gid ang nadula nga kabuhi. Kalabanan ti himata pa sang nag-arkila sining Bascon Hotel. Ang trahedya kung kaysa, no? Hindi mapaktan. Ining mga nagkalamate, gani wala man niya masunog ang lawas, kundi nasupukit lang 40 nga aso mo. Kita nyo to kahapon? Grabe nga aso. Dibuinas pa itong iba naton nga mga kauturan nga nakaluwa sila sa sunog dira sa Haba Pension House. Ang trahedya kung kaysa hindi mapaktan. Bisan ang langit kahapon naghilibion, purting pagbundak sa ulan, samtang gadaba-daba ang kalayo sa Haba Pension House. Gaupod man, pagluwa ang langit, sa nagtalaliwan anom tanan kag may mga nahospital pa. Kabay ining trahedya kasunog nga nagluntad sa Haba Pension House, hindi na masundan. Kinanglan o sisaon tanaguro. Ang tanan-tanan nga mga pension houses, hotel kag iban pa. Ang ila sinetanan nga mga kagamitan kumala nagasanto sa mando sa atong gobyerno nga kinalan ko magtukod ikaw sang establishmento komersyal kompleto sa pasilidad. Kompleto sa tanan exit, tanan-tanan, agod nga malikawanta ang pariho nga insidente. Pero ginapangamuyo ta nga hindi na ini maliwat pa dire sa syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom ka
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Madasig kayong ang pagproseso, nubo kayong saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction, kag renovation. Wala na kamo sa iba na katuan, dasig kayo magproseso, Federleft Lending Corporation. Diin ininahamtang aralang sa second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Ang Federleft Lending Corporation may mga satellite ini nga opisina sa Door 104XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala kag dira sa corner Yungke, Goria Street, La Carlota City. May satellite man nga opisina sa Dalan Mabini, Sonpordas Talisay City. So, madasig ka pag-loan, madasig ka pag-proseso, Federleft Lending Corporation ang katuan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na, ang Jensons Philippines Incorporated, kanamtang sa ETT Building, St. Vincent Road, Tango, Bacolod City, nagapahibalo nga magapatigayon sila sang ikadwa nga bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko 2019 sa Bacolod Living Water Christian Fellowship. Dalang taboka
sang GPI nga opisina bla sa St. Vincent Road, Tangob, Bacolod City. Iwaton ini Disyembre 7, alas 8 sang aga, tubtob, alas 12 sang ugto. Ang among bloodletting patigayunon sang Philippine National Red Cross. Kadto kamo, donar kamo dugo para madamo sang kabuhi nga maluwas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Samtang nagapatigayon kita sang coverage sang sunog ng aton mga opisyal ato man didto sa Senado. Ang ilahando maayo man, pasalamatan ang 22 ka mga senador nga nagperma, nga nagaduso kay Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagpadayunon kag tugutan nga magabaha ang imported nga kalamay sa pungsod kay makapalain ini sa magagmay kag dalagko man nga plantador sa pungsod Pilipinas. Ato sila didto nagpasalamat upod kay Gobernador Lacson, upod kay Mayor Bing Leonardia. Ang report, 16 ka mga alkalde ang nag-upo dito sa Senado. Ginbasa ni Senador Juan Miguel Zubiri ang manifesto sang 16 ka mga alkalde plus isa ka gobernador. Si Gobernador Lacson nagaayo nga kung mahimo hindi pagpadayunon ang pag-import sang imported nga kalamay o kon pabahaon ang imported nga kalamay diri sa pungsod Pilipinas. Ang report naton sa 22 ka mga senador nga nagpirma, do may duwa bala mo nga wala makapirma kung anong rason. Si Senador Lila de Lima kay tiara sa bilibid, kag Senador Lito Lapid tukion ta kun nga base kon may mga gingkantuan importante nga mga bagay kay nagapati kita nga wala sang senador nga magpabaya sinimo. Updan ini sa mga senador ang ining manifesto nga ginpatigayon sa mga alkalde gobernador dire sa probinsya sang Negros Occidental. Labi na gid ang probinsya sa Negros. Ang mayor naton dire nga Palangabuyan, Kalamay. Linibo-libo ang mga worker naton sa mga hasyenda sa nagatanom sang tubo. Amo ina nga gabuylog kita sa kausa sa mga plantador bangod na gid lang sa mga worker, mga farm worker naton, sugar worker naton. Kagula magita nagakalipat sa papahanumdum sa mga plantador nga kung mag-abot ang tiyempo nga mag-ibwal kag baayo ang ila produksyon kag baayong presyo sa kalamay, hindi man na pagkalimtan ang benepisyo sang ila mga sugar worker. Amo nang bisan paano tanan nga lihok sa aton mga plantador gamay it dalagko man upod kita bangod kon padayunon ining pagpabaha sang kalamay, igo man ang aton mga plantador. Kag kung maigo ang mga plantador, disgrasya man ang aton mga sugar worker. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. O, naka-DTX na kamo para sa kompleto sa nagahubag nga atay, cancer, kag iban pa. DTX 500 adlaw-adlaw para maglubong aton kolesterol kag blood sugar. Pabakuro ng lawas pagi sa DTX 500. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa inyo puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Pag-abot sa mga atleta sa ibang nga pungsod sa SEA Games, daw na tapungawan ang pungsod Pilipinas. Nagsala-sala. Pati transportasyon, daw wala kwaon. Nagsala kundiin, kwaon, pagkaon. Ang pagkaon na ginhatag, daw lagid sustansya. At ito, kimkiam kag itlog. So, wala man halal pod para sa Singapore. May lang gani, kay daw tingay, umusla pasensya. Ang House Speaker nga si Cayetano, ginbisitahan dayon ng Singapore, Myanmar, kag Cambodia, Brunei, kag iban pa. Pangayo pasensya Ang makmubantog kita sa hospitality, pag-abot niya sa mga atleta, sila sala sila, daw lang sila butangan sa buli nila. Ay hindi preparado. Sos kaakig ni Presidente Rodrigo Duterte, nagbinasulay sila Yaman inisidrilon sa Senado. Amo gidang nagpatra sa budget. Siling ni Dilon, kamo yan may sala, kaya atrasadong pagpasar nyo. Nagtinudluan na sila kung sinong may sala.
Sino ang ibutang na nga mga nag-organisa sini? Pag-abot sa mga delegado sa mga pungsod nga kapoy na sila, gutom, kag paabot sila kampiyon ang akomodasyon, ang inhatag ya itlog kag kung si Panilo pa. Ano niya ginhatag yung pagkaon? Tula mo ito sustansya. Tapos wala yung pagkaon para sa mga Singaporean. Ay, ano man. Tapos, nagtuluhaw ini nga problema, nagtinudluanay sila. Abi, husto na lang katudluanay. Tapusan yung problema, tabunin yung aton kakulangan, kay lawig-lawig pa ini. Pagkatapos ng hampang na dirata, abi, sumahon ta kung sino may sala sini. Sino ang kabangdanan sini? Nagpahuya-huya kita. Nagagag kita, himuon tagbala, nag-ghost kita sa SEA Games. Pagkatapos mag-abot sa mga atleta, na puluti ila kalimutaw, pati pagkaon, daw hindi amo. Di kundi porte nga kahuyanan, sa pungsod Pilipinas. Pagtapos matudloanay lang kamo, nagbinasulay kamo. Ang basulay, ulihin lang na. Ang preparasyon kag ang pagsugalaw na ito kapag hatag mayong pagkaon kag kaubulasyon sa bisita, taligin una nyo, ang Botsilingon, nagsinala-sala sila ya. Ang Botsilingon, wala preparasyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:03, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon